Atensyon sa aton nga mga motorista, mayara sang ginaapabot nga panibago nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana sa tunga sa nagapadayon nga tensyon dala sang yara sa Middle East. Suno sa oil industry sources, base sa estimates ng Min of Platts Singapore Econom OPS Trading kag foreign exchange average sa nagligad nga 4 kada yari ang posible nga price hike. Sa diesel, posible may saka nga piso, tubtob piso kag 30 sentimos kada litro. Sa liwat, sa diesel, posible mayara sang price hike nga 1 peso, tubtob 1 peso and 30 centavos per liter. Sa gasolina, posible mayara sang piso kag 20 sa liwat, mayara sang posible saka nga 1 peso and 20 centavos, tubtob sa 1 peso and 50 centavos per liter. Sa liwat, sa gasolina, posible may price hike nga 1 peso and 20 centavos, tubtob sa 1 peso and 50 centavos per liter. Samtang kabombo yari ang tupan sang presyo kung ang mangin price range epektibo sa masunod nga semana kung mapatuman ang nasambit nga adjustment. Sa diesel, magato pa ang presyo sa 70 pesos and 97 centavos, tubtob sa 93 pesos and 63 centavos per liter. Sa gasolina, posible magtupa sa 85 pesos and 12 centavos, tubtob sa 96 pesos and 22 centavos per liter. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ini naman nga exchange rate yan basa naton sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP. Subong gid lamang nga hapon, magaresuma ang transaksyon umpisa alas 9 buwas sa aga. 61 pesos and 69 centavos ang baylos ng isa ka US dollar. 7 pesos and 87 centavos ang baylos ng isa ka Hong Kong dollar. 44 pesos and 5 centavos ang baylos ng Singapore dollar. 16 pesos and 42 centavos ang baylos ang Saudi Real, kag 71 pesos and 60 centavos ang baylos ang isa ka euro.